Ginpabaskog pa sa Department of Labor and Employment o Condole Region 6 ang kampanya sini para sa disente nga trabaho bilang isa ka importante nga bahin sang kahilwayan. Kaangot sini ginaengganyo sang pamunuan ang linibo ka mga job seekers diri sa Western Visayas nga magkadto sa trabaho agad job fair. Kadungan sang ika-128 nga Independence Day celebration subong adlaw. Sano kay Attorney Sixto Rodriguez Jr., ang Regional Director sang Dole Region 6, may masobra sa 5,000 kabakante nga mga posisyon nga available para sa mga nagapangita sang trabaho. Sa sininga numero labaw o kun lapaw sa 3,400 ka trabaho ang para sa local employment, samtang kapinaman sa 1,600 nga oportunidad ang nagahulat para sa mga luyag magtrabaho sa luwas sang pungsod. Lakip sa mga nagapangunang bakante nga posisyon ang mga customer service representatives, loan officers, production crew, officer candidate soldier course trainees, ang premium agents, sales associate, service crew, kag iban pa. Natala na ang job fair alas 9 subong aga sa isa ka mall diri sa Iloilo City proper. The Department of Labor and Employment Region 6 will launch the Dole Trabaho Agad Jobs Fair. Ito yung bagong pangalan ng ating Jobs Fair, no? Dole Trabaho Agad Jobs Fair with the team Kalayaan 2026, Kalayaan, Kabuhayan, at Kasaysayan, no? This is through the initiative of our very own Secretary, the Honorable Secretary Francis Tolentino. This is our flagship initiative that translates the spirit of freedom into a meaningful opportunities for the people of Western Visayas. Si Dole 6 Regional Director Attorney Sixto Rodriguez Jr.